JB Records, Negoside Protection. Ang akon mga mensahe gin paagi sa sulat, kay ikaw lang ang babae nga akon ginahulat. Kag ako nagid na ilo sa imo mga yuhom, kay ang imo nga yuhom do may ara sang gahom. San o ba bala magabalik ang akon nga kalipayan, kay simo ko lang nakita ang tuod niya kasadyahan nga wagas nga hindi gid makakas. Kay sa akon nga kabuhi ikaw lang ang nagpabunas ni ikaw liwat makit-an sang duwa ko ka mata. Kay sa akong paminsaron hindi ka gid di madula, kag palangga tagid ka never mo gid na pagkalitan. Kay ang ako ni nga ba ikaw lang ginasinggitan. Paupo ko na lang sa kanta ang kailaw ko sa imo, kay wala may makalapo sa pagpalangga ko simo. Kasubo manggid matuod kung akon paminsaron, kay ang lalaki nga gakanta permi lang gahilili on. Kung hindi ta makita, paano pag-ibig? Kung ikaw abi madula, gatulok na lang sa langit, gatulo ang mga luwa. Kay hindi ko gin mapunggan, magtubod akon kag akon nga batyagon, nga layo ka na sa akon, haluson hindi ka kaon, gapulaw sa kagabihon. Kag akon na lang himuon, isipon ang mga bituon, kag sakon nga paminsaron, di tagid ka pagpanason. Kag ang problema nga gamay gulpi lang na yan nagdako, sang ikaw ang naglakas sa akon ka nagpalayo. Kag ako na pangasubo, ginupod sa pangamuyo, lakadi sa kuluyo, ang dugan ko dumadugo. Kay para mo mabalan, kag ibo mabatian, manilin mo nga pangalan nakatatak sa kundugan. Kag liwat ipabalo sa tanan nga mga taho, palangga ko nga babae ga isa lang sa banago. Subo nga ikaw sa kun layo, magkita ay nang taduwa mulang ginaakon ayo, kaya ko gidyado mamango. Kung hindi ta ka makita, kag tungod sa kidlaw simo pertigid ang tulo sa ang luwa. Dinaga nga kalibay hindi ko gid mabatsyagan, tamis nga yuhom di gid sa kun na makitan. Kag tanan nakatuntuan ako na ginaintahan, bagay nga kung kakantantan ko hindi ta ka makita. Kag grabe gid ilaw ko sa mga tamis mga halok, kag hindi nagkadi madula sa dugan do malupok. Sa nupaan maliwat ang mga ugot nga ako sa kung kay di ko katulog. Tungod kaw nang nut sa paminsaon, langga ko nga pilig ka tanik kaw sa kung kabatsag ikaw di ka balok. Si mo grabe gid ang luyag ang ako nang gidya, nga kita duwa mag-ugdanay, kita duwa mag-ugdanay, nga ugot ang kakaptanay. Sa imo hindi na gid ya marisi, kay ang pagpalangga ko wala gid may makabasi. Pano ta pa kaya makitan, kay ara ka sa layo. Dugan ko to na pilas nga pangibabaw ang subo. Atusun ko na lang ang sakit na ginadala, kay tungod ikaw lang gid inspirasyon ko sa kanta. Pangalan nga Evelyn sa akon nga panagiya, kag wala na sang iba nakatatak sa kundugan. Tani imo man na mabalan ang ako na batsyagan, kay ikaw lang nga babae gusto ko pakasalan. Sa bilog nga kalibutan, kag ikaw lang gid isa. Pang palangga ko sa sobra, tani hindi mo pagbasura. Ang ginhalad ko nga kanda pamatudan ko gid simo, nga ikaw lang gid isa ginasinggit sa korason. Kag wala na ikaduwa, tani imo ma-appreciate ang ginsulat ko ni nga kantay, kaysa ako ni nga dugan. Kaya ko
Pamatsyag ko de, do pertigi ya kabugat. Gusto ko na lang maglumpat pero di ko na mabuhat. Kay ikaw ginahulat, sang akon nga balatsagon. Kag permi na lang subo, ang akon na ginaagong. Tani magbalik ka na, sa akon di nga poder. Ginadala ko nga kahidlaw, di nagid ko kasaler. Pamatud-ang ko sa imo nga ikaw lang gid isa. Diri sa akon nga dugang bangod palangga. Tagid ka ginapaminsan adlaw-adlaw. Kag hindi na ni maguntat ang akon na dumduman. Daw hindi na maliwat, kag hindi mo pagkalimtan ng aton nga sinuburan. Pamangkot ko lang sa imo, san o pabala makitaan. Layo aton distansya, wala ko gakwad ang gana. Tungod gina sa imo, gusto ta ka maasawa. Utwas ko na ang ginabatyag ko sa imo, para mabalansan tanan ikaw akon gina seryoso.